Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ordinansa batok sa pagpilak sa mga patay nga baboy bisan diin lang ang ginaduso. Samtang ginalauman naman nga mas mapabaskog pa ang kampanya kontra African Swine Fever sa bulig sa mga paravet. Yari ang report. Nagalibog karon ang ulo ni punong barangay Leandro de Leon sa barangay Vista Alegre kung paano ma-dispose ang patay nga baboy nga ginhaboy sa manhole sa subdivision nga malapit sa kampo. Nagakaagnas ng patay nga sapat kag ginakabalakan sang barangay nga mahimo makatuga ini sang halit ilabi na nga may kahangawa sa kaso sang African Swine Fever sa syudad. Practically may aragan kami report na may naglutaw sa river na baktin man. Hindi kami bulo kundi siyang gaulan galabay sak baktin man. Hindi kami bulo kundi halin to basta naglabay lang. Sa seminar ginpangunahan sang Anti-ASF Task Force upod sa biosecurity officers nga magaserbe para vet sa mga kabarangayan, nakasugtan nga sunugon na lang ang patay nga baboy sa manhole. Kag gilayon nga i-disinfect ang lugar. Ginduso man sa mga forum ang pagdiyon sang ordinansa agod nga mapatuman ang penalidad batok sa ilegal nga pagaboy sang patay nga baboy. Sa barangay Vista Alegre, nagpagwa man sang executive order ang barangay angot sa pagban sang entry sang baboy sa barangay. Aside sa monitoring, dapat may ara sang penalties. I hope na sa amon listing ini maki-intindi man tani ang mga tao who are hog raisers because what we're doing here is not way kami gapin down sila. We are trying to help them how na maatol mabuligan atol to get out of the ASF problem. If they do not help, they themselves are putting their industry at risk. Sunog kay City Veterinarian Dr. Maria Aguida de la Torre, sandig sa ASF protocol, kinahanglan nga mapatay kag malubong gilayon ang mga baboy nga malatnan sang ASF, pati ng mga makitaan sang sintomas nga nasakupan sang 500-meter radius. Bahala na kung ano na siya masakit. Kung magmasakit siya, let us take it as ASF. So ang protocol sa ASF na lang ang aton sundon. Na insigida patyon, insigida ilumong. Hindi kit magpalakta. May 4 na ka mga kaso ng ASF sa syudad. Gani ginalauman ni Acting City Mayor Elcid Familiaran nga sa bulig man sa mga paravet sa kabarangayan, mas mapabaskog ang monitoring, testing kag containment sang balatian ilabi na sa mga backyard hog farms. Then ayan ang city vet na kung kulang manpower. Suliton ko bala 16,000 hectares kita. So using with the help sang aton kabarangayan, using sang ila manpower structure sa ila territory dako gid bulo. Kung himuon tamo sila marites sa kapurukan. So paano ni ang ma-represent? Ang local government unit ang nagadiho naman sang tikang para matagaan sang ayuda ang mga nagasagod sang baboy nga posible maapektuhan sang ASF.